gabi si Action Marlon, no? Kasangalan si Minda Federico 6, yung record of René Butico, batang mo kita no since yung kamay yung gabi sa kanang pinakaluwas sa pagpalamati sa Action Radio Bacol. Salamat gid sir kabalo kong medyo masako-sako ang imo dara sa mong schedule pero damo gid sir sang gusto makabalo partikular dali sa aton sa Western Visayas. Labi gid diri sa amon sa Bacolod kag Negros Occidental kon ano na ang nalabutan nga mga kadalag-an sang aton rehiyon sa palarong pambansa. Ang report kay na sir nga nagapanguna na ang Western Visayas sa medal tally, Sir Escolar. Based no sa atong sinungaduta nga ginakaptan 6:58 PM ni siya nga medal tally sa National Technical Working Group sa palarong pambansa. Yara kita sa rank 1 in terms of regular sports. Kung sabihin no Action Marlon, nakakuha kita no sa 27 gold medals, 21 silver medals, kag 13 ka mga bronze medals. Nagapangaduha sa regular sports among NCR with 22 gold medals, 27 silver medals, kag 20 bronze medals. Nagapangatlo naman ang Region 4A with 20 gold medals, 28 silver medals, kag 21 bronze medals. In terms of demo sports, nagapanguna naman kita nga may 5 ka gold, wala kita sa silver, kag wala man kita sa bronze medals, but rank 1 kita sa demo sports. Okay. In terms of para games, mayroon kita sa 19 gold medals, 7 silver medals, and 5 bronze medals. Kasi panguna naman kita sa para games. So meaning, tatlo sumika mga categories ng palarong pambansa, regular sports, demo sports, and para games, nagapanguna ang Western Visayas since 12 noon kayo ng update natin until now 6:58 PM. Yara kita ng sa rank 1. Okay. So mong ari pala kita sir sa Agosto 3, may buwas pa Biyernes tubtob sa Sabadong amo ning katapos ang adlaw kag closing ceremony. Mga boss na sir ang nakuha nga mga medalya sa Western Visayas. Ano kanako ang tsansa sa ato sa nga rehiyon nga madumindarta ang subong nga 2023 palarong pambansa or may dako kita sir nga tsansa nga makuha ta ang overall champion? Wala kita nagadula no sa paglaom sa ating mga atleta. Sige ni sila nga nagatursige hatagin ni sila sa 100%. Sila sila nga pag-participate sa palarong pambansa lamang no maka-earn sang top slot sila sila mga hinampang kag makakuha sang gold medals no sa Marlon. Kasi we know nga madamo pa sang palaboton sila mga hinampang. Ito ang award ng mga medals, especially gold ito ang basis natin kung sino rank 1 and 2. 151 gold medals pa lang ang ang na-award as of 6:58 PM. At ang medal at stake is 396. Kasi magdamo-damo pa ang mga medals ang dapat na natin nga kuhaon agad sinino nga ma-maintain natin ining rank 1. So sa boss, madamo pa sang mga hinampang mga pag-participahan ng atong mga atleta. Tangay sila sa table tennis, chess, gymnastics, may swimming pa, may basketball 3x3 pa kita buwas nga adlaw sa or sa ang mga hinampangan na so di ba kung sa tanong nga makakuha kita sang additional sa mga medalya. Sir, may ara nga niyo palaro record nga nakuha ang taga Western Visayas nga player? Yes, may pagkitan namin na kuha kita nga record breaker today Action Marlon na sabihin sa 200 LP meter medley relay sa swimming ina siya. Okay. Nakuha nato no ang nakuha sa ating senior team ang silver medal but na-break naton ang record sang 2018. Ang previous na record sa sinihampang sa 200 LP meter medley relay sa swimming is 1 minute 51.18 seconds kaya nakaptan sa NCR. Ang nakuha ang clocking sa atong senior team this year is 1 minute 50.15 second. So, kapangaduha kita sa NCR. So, ang NCR currently, among new record holder, kung sabihin mo, nakakuha ang ilang team sa 1 minute 49.47 seconds. So, tama ka gamay, tama ka nipis ang may ganyan diferensya in terms of milliseconds pag nakuha na natin no, ang record holder. But we are happy na sa bahay naman sa niya, sang 50 meter LC back stroke. Sa swimming man nila sa gihapon, na-break juga. Hindi siya no ang record holder. Nagikan siya sa Western Visayas in the name of General Bu De Leon. Hindi siya no nakakuha ng time clocking na 26.78 no? Tapos ang previous niya record is 29.18
ginakaptan niya sa Southern Tagalog nga kuano nga region ng 2019. So na-break ini siya ni Junwell kasi siya subong ang record holder for the 50-meter LC box throw. Jenwell Bo de Leon, taga din siya probinsya, sir. Aklan Aklan ni siya. Oho. So duwa ang niyo palaro record nga nakuha sa ato sa Rion. Yeah, isa ka record holder, meaning si Jenwell Bo subong nagakapyot gidya. Pero ang isa yan, na-break lang yan nato no ang previous na record but hindi kitang record holder. Okay. It's because mo to lang but okay na. Tama ka ni Peace, tama ka gamay lang gid nga milliseconds lang gid ang diferensya. Kung na-beat lang kami naton gamay, yun ako nato no ang record holder pagit. Why man so far sang hinampang Sir Escolar nga na-cancel or na-postpone? Sa monitoring natin diri wala sang may na-cancel kag na-postpone nga hinampang despite nga ni gani nga nagapadayon sini ang pagtupa sini sometimes sang ulan. But currently sige ni sila datay nga tomorrow no may mga hanampang pati pa na naka-schedule man. Why man so far, sir? Sunod ng 4 kadlaw na subong, why man so far sa nasubalang ang mga problema ang ato sa delegado? So far no, ang pag-monitor natin, everything is provided ng sa ila, nahatag sila no. Ang pagkaon natin wala makita sa problema in terms of billeting, wala makita sa problema in terms of supply sa tubig santiman, in terms of supply sang kuryente wala makita din naka-encounter sa pag-brownout no sa during the course of our stay here in Marikina. Ang transportation naman pakadto pa rin no sa ating meaning to and fro the billeting school and the gaming venues. Everything is well coordinated man. Nag-aabot ang atong silinga mga athletes dito ahead of time. Kasi ito ni shows nung ang atong silinga pag-follow bugtaw, ang pagpangabubay natin diri, nagabunga subong na because wala kita sa may encounter nga naman silinga problema. Yes, Sir Hernane Escolar Jr., sir, thank you so much sa information, sir. Kag silawata, nagalaom kami diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga ma-dominate ni ang subong nga palaro kag magkuha ang kampeonato. Sir Escolar, salamat kay sir. Mayong gabi sa liwat. Maraming salamat sa mayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Ang spokesman sa